Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 13, 2022. Makitan kita live sa amon na official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Merly Garcia, permanente na nga pamuno sa PSWDO. Samtang pila ka mga BJMP facilities, may kabudlayan nga mabutangan sang signal jamming devices. Sa mga nagapangunang nga balita national, CHR ginapaimbestigahan sa mga natungdan nga hensya, mga online pranks nga ginapromote ang sexual exploitation. Kag importasyon kag local production sang baboy kag manok ginapabalanse sa mga producer. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6 sa Jess. Detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ning ang misencounter. Mayong gabi sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor via Facebook Live about si President Dennis Richard Tiborgo Mao. Mayong gabi dira sa imo. Sa San Enrique. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, good evening man. Kag salamat sa pag-monitor. Sa kay Reneline Antonio, mayong gabi action and monitor from Moises Padilla. Shout out sa Family Antonio. Okay, mayong gabi ilan na sa taga Banwal sang Moises Padilla. Excuse me. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, good evening man. Have a blessed weekend. God bless everyone and more power to ARB at 53. Salamat si Sir Barky Tribe. Mayong hapon. Mayong gabi na. At patamiyaw niya si Sir Kim Puyulo, si Norbing Galicia, kag si Gina Galicia nga always ginagapamati. Salamat man. Si Inday Athia Kimeriman, good evening. Dira sa Banwas ang Morsha. Si
Glenn Dikinya Merabe. Good PM Action and Peace. Great family Merabe. Dikinya Borka watching live from EB Magalona. Number 1 gid kamo. Wow. Salamat gid sa pag-monitor dira sa tanan nga naga-monitor dira sa banwasang EB Magalona sa Magalyon. Nagmagalyon ako yaman. Kalayo sa Moises Padilla sa EB Magalona. Sige, salamat gid. Padala lang kamo sa inyong mga messages kay ako na basahon, no? Inyong mga greetings. By the way, standby para sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:15, kagkaroon sa detalya sang aton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginaprobahan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang promosyon ni Merle Garcia bilang permanente nga pamuno sa Provincial Social Welfare and Development Office o kon PSWDO kag Dr. Girly Pinungan sa Hospital Operations Division o kon HOD. Ini ang ginkumpirmar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II matapos mag-convene ang selection board sa gobyerno probinsyal. Si Garcia ang nagserbi bilang officer in charge umpisa tuig 2020, samtang 2021 naman si Pinungan. Si Pinungan ang nagbulos kay Leonardo Eusebio nga nagretiro sang subong nga 2022. Suno kay Diaz, padayon pa ang evaluation sa iba niya mga OIC heads ang nagkalain-lain niya mga tatapan. Kalakip na ang bag-ugin designar nga officer in charge sa Provincial Veterinary Office nga si Dr. Placida Limana. Duga pa ni Diaz, ginbuksan man sa probinsya ang iban pa nga mga posisyon nga kinahanglanon sa gobyerno probinsya. Sa dugang balita lokal, ginpahayag ni BJMP6 spokesman Attorney Jairos Duhilio nga initanan ng mga BJMP facility ang pwede mabutangan sang signal jamming devices. Ini kasunod sa ginaduso sang DILG nga ipatuman ang signal jam sa mga prisuhan para malikawan ang ginaligar transaksyon sang droga. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni Duhilio nga initanan nga prisuhan ang makapatuman sang signal jam bangod iban ang marapit sa opisina sang gobyerno, BPO company o kung matawo nga lugar. Mathag pa ni Duhilio, ini ang nagakinhanglan pa nga maaprubahan sa National Telecommunications Commission o NTC. Pero ginklaro ni Duhilio nga sa 39 ka mga jail facility sa bugos nga Western Visayas, wala sila sang may na-monitor nga transaksyon sang droga sa sulod sang presuhan. Ginpahayag ni Rio Ben na tampo sang chief sang Land Transportation Office sa banwas sang EB Magalona nga posible masunod nga semana operational na ang ilang nga opisina. Suno kay tampos Biyernes nga adlaw pa lang sang gin-reactivate ang ilang sistema kag mayara pa sa mga problema kag mga kulang sa mga equipments. Dugang pa sakop nila ang paghatag sang serbisyo sa 3rd District sang Negros Occidental. Nagapasalamat naman si Tampo sa mga empleyado sa sinsiro nga pagtrabaho kay ginalauman nga makahatag man sang dekalidad nga serbisyo kung mag-umpisa na ang pagpangalagad sa banwas sang EB Magalona. Nagpungko na sang Webes nga adlaw bilang Land Transportation Office Chief si Renato Novero gikan sa Himamaylan LTO Field Office. Siya ang nagbulos kay anay LTO Chief Ruben Tampos nga karon na destino bilang tagpamuno sang LTO sa banwas sang EB Magalona. Suno kay Novero, madamo siya sang plano para sa LTO apang kulang pa sa personnel rason nga mga bay siya sa gobyerno probinsyal kag lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod sang dugang nga manpower. Handa man sila ihatag ang nagakadapat nga serbisyo apang nagapangayo lamang sang paghangop bangod ila pa ginatun-an ang bag-o nga sistema. Nagpasalamat naman si Novero sa mga kaupod kag mga empleyado sa LTO sa syudad sang Himamaylan.
Nakilala na ang NPA nga napatay sa enkwentro sa tunga sang 94th IB batok sa NPA tours sa sitio Bulasot sa Barangay Buenavista, syudad sa Himamaylan. Ang napatay ginkilala kay Anthony Argola alias Kapval, 21 anyos, kag residente sang sitio Buri, kag ini miyembro sang Central Negros 2 Committing Rehiyon Negros. Suro kay Brigadier General Inocencio Pasaportes ang 303rd Infantry Brigade, si Ariola ang positibong kilala sa iya nga himata. Nanawagan naman si Pasaportes sa mga nabilin pa nga mga NPA sa Negros nga magsungka na kag magbalik sa sabak sang gobyerno agud makaupod ang ilang nga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20, Santon Plus Gold. Pabas ko gani kayong lawas, mag-inom sang Santon Plus. O kung Santon Plus Gold, may sangkap sa Magustin, Amarguso, Balunggay, Ahos kag Spirulina. Likaw sa pelikula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Okay, pabalik diri sa aton nga greetings sa kay Rose Ann Iriman. Good evening dira sa imo. Mayroon nga pag-monitor. Si Sir Alex Montesa, malyama yung gabi lang kunuuan. Naga-monitor sa via stereo transistor. Baw, kadako sinigli eh. No, kag sa FB live kuno share done na miss. Sige, tamiyaw niya lang si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, si Mr. Noel Gumban Francisco sa Barangay Bata, kag Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Madamo ito nga salamat. Sige, thank you so much man. Si Sir Roberto Gulya. Ano ni iya nga ano man? Nga atawag ni? Iya nga message. Hindi ako makaintindi. Bahala ka na sira. By the way, sa mga ka-aksyon naton, lapit na lang ang aton nga dakop ka daog ka ruleta promo. Sa una sa next week na, August 15. Pila na lang katulog, kamo na bahala. No? August 15 is mag-start ng aton nga dakop ka daog ka ruleta promo sang Aksyon na Radyo Bacolod. Kung sa diin, kung sino man sa inyo ang magabutan sa nga Aksyon na Radyo Bacolod, duha ka bilog ang magadaog. So kung may ari ka di sang imo yang kupon, mag-monitor ka dira kay basi malawagan ang imo yang nga numero. Tandaan ha, numero, hindi ngalan mo. Ha? Numero, hindi ang imo ngalan ang pagalawagon. So, importante nga mangin attentive ikaw para mahibalaan mo nga, ay, ako natugulit ngalan, no? Ay, ako natugulit numero, I mean. Tapos, may ara pangadaan sang limitation for pila ka oras ang pagkadto to claim sang imo yang price. Excuse me. So, dapat ikaw man mismo ang patiyog. Kumbaga ikaw ang maghahatag, tsaktong term. Para sa imo yang kapalaran. Di ba? Ano mga nagahulat diri? Cash, gift check, appliances, cellphone,
kag isa ka sako nga bugas. O, di ba? Kung makakadto ka dire, makapamlete ka abi, pero solve naman. Kay di ba may makuha ikaw, hindi ka magpuli yang nga nagahilibion. Pwede lang nagahilibion, pero sa kalipay. Di ba? Sige, saliwat sa aton mga ka-aksyon. Continue lang sa pamati sa Aksyon Radio, no? Sa tanan nga mga programs and public affairs, no? Sa Aksyon Radio, para yang mabalani mo kag basi ikaw, no? Ang mapalad nga malawagan diri sa kada program from Aksyon Report sa first portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, ang drama sa Barangay 684, sa Umbra, This Is My Life. Sa Aksyon Balita, Banat Bulig, amo na ang amo na nga mga portion ang magalawag. So, dapat ma-monitor kagid. Okay? So, sa ating mga ka-aksyon, God bless and happy weekend. Halong-halong kita kay ara pa ulan. No, basi mosunod man kamo sa akon. Palayo lang. Sige, saliwa. Thank you so much, good, and God bless. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Kag sa detalya sa nga mga nagapanguna nga balita national, nanawagan ng Commission on Human Rights kung CHR sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno ang pag-usisa sa posibilidad sang cultural kag social rights violation sa pinaka mga content creators nga naghimo sang pranks kag gina-promote ang sexual abuse kag exploitation. Partikular nga ginpangabay sang CHR ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center nga maimbestigahan ang posible violasyon sa mga online contents nga ginhimo kaladlawan agud mahinakpan ang assault kag sexual abuse. Panumdum ni CHR Executive Director Attorney Jacqueline Andigia nga ang mga negosyo, lakip ang social media platforms, ang may obligasyon agud matap na ang mga violasyon sa paagi nga hindi magsugot nga mangin kahimon o kung hindi pag-itolerar ang kaangay nga mga content. Nanawagan ang local producers ng baboy kag manok sa gobyerno nasyonal angod sa pagbalanse sa pagpatibong sang domestic production kag importasyon agud masiguro nga hindi madisbentaha ang mga stakeholders sa agrikultura. Sa statement ginpahayag sang industry stakeholders nga ang paagi amo nga panubuan ang cost of inputs agud nga makakompete man ang local producers. Una ginpahayag ni Chris Ilagan ang chairman sang American Chamber of Commerce Agribusiness Committee nga ang mataas nga feed cost ang may dakong
safety o kung na epekto sa ginaganor sa farm level nga nakaapekto man sa desisyon sa pila ka manugsagod sa manok nga panubuan ang production level. Ginpahayag naman ni National Federation of Hog Farmers Incorporated President Chester Tan nga sa ila pagsapol kaupod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nakasugtan nga mag-organisa sa working group nga bugusan sa Department of Agriculture kag private stakeholders nga magkasapol sa kada bulan agod talakayon ang demand kag supply figures kag pun-an ang kulang paagi sa importasyon. Ginpahayag sang Philippine Statistics Authority kon PSA nga para sigon sini ang production sa Philippine Identification System kon PhilSys cards o kon National ID cards agod nga masunod ang direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mag-issue sang 50 million ID sa katapusan sang tuig. Suno kay PSA Deputy National Statistician Fred Sulyasta nga umpisa sa Oktubre padasigo na ang produksyon sang card kabulig sa Bangko Sentral ng Pilipinas halin sa 80,000 sa kada adlaw pakadto sa 133,000 kada adlaw. Maga-roll out man ang PSA sa printable kag digital version sa national IDs agud madasig malabot ang target nga 50 million ID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karang adlaw Sabado, Agosto 13, tuig 2022. Sa liwatang niyo tagbalita, Aksyon ang Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.